Komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa Balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa Balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa Balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa Balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa Balita, komentaryo, Balita Sunday edition. Karon nga adlaw Oktubre 10 tuig 2021. Ang inyo tagbalita Aksyon and Defensor. Kagkaron sa atong mga headliners, una sa mga balita lokal. Pila ka Bacolod Police Station kag Chief of Police nagbaton pa sidungog. Banwa sa Pontevedra kag Hinubaan ginlakip sa patigayunon nga rapid antigen testing rollout sa Negros Occidental. Sa mga nagapanguna nga balita national, andanar, balik private media kung magkambyo na sang administrasyon. PRC, nagpandam sa mga nagapakilala nga medical staff nila para magakuha sang sensitibo nga datos. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 5:45, antes man sang aton nga balita lokal, diri kita nay sa aton nga weather update. DYEZ, Aksyon Radio sa Bacolod, Weather Update. Sa aton nga weather update, sa pinaka-latest man nga ginpagwa sang pag-asa, nag-impo na sa remnants sang Bagyo Nando ang tropical storm nga si Maring kag sa karon nagagiyo pa kadto aminhan nakatundan sa kabugusan sa Philippine Sea. Ang sentro karon sang Bagyo Maring nakit-an siya 230 kilometro sidlangan sang Tugigaraw City sa Cagayan. Dalasan ni ang kabaskugon sang hangin nga nagalabot sa 85 km per ora malapit sa sentro kag may pagmadlos nga nagalabot sa 105 km per ora kag may central pressure nga 990 HPA. Ang tropical cyclone wind signal number 1 naman ang nabatak sa Batanes sa Cagayan, lakip na dira ang Babuyan Islands, Isabela, Apayao, Abra, Kalinga, Mountain Province, Ifugao, kag sa northern portion sang Benguet. Ang Ilocos Norte, Ilocos Sur, kag Catanduanes sa Eastern Samar, kag eastern portion man sang Northern Samar. Subong man ang eastern portion sang Samar sa Dinagat Islands, kag Surigao del Norte. Alas 5:46 kakaron sa Ritanya sa aton mga nagapanguna nga balita lokal.
Nakabaton sang pasidungog ang pila ka mga police station kag Chief of Police sang Bacolod City Police Office. Nakabaton sang Best Unit Award ang Police Station 1 matapos ginkilala bilang Best Unit in the Implementation of Birada Simana nga ginbaton sang ila Chief of Police nga si Major Ramel Saruna. Ang Special Unit Award naman ang nabaton sa Police Station 2 sa pagpangunan ni Captain Paul Vincent Pendon matapos ginkilala bilang most number of positive operations on illegal drugs. Ginkuha naman ni Captain John Christopher Masangkay sa Police Station 5 ang medalya ng kagitingan para sa mga significant accomplishments. Medalya ng papuri man ang nakuha ni Major Richard Farito para sa station nga may pinakadamo nga nadakpan sa most wanted person kag other wanted person umpisa Enero tutub Hulyo. Nakabaton man sang kaangay nga medalya si Staff Sergeant Rinel Sustento sa Police Station 5 para sa good deeds. Gindayaw ni Philippine National Police General Guillermo Eliazar ang katinlo sa Police Station 1 matapos ini nga iyagin bisita antes nagpadulong sa Bacolod City Police Office Headquarters. Suno kay Eliazar sa pihak nga hindi standard building ang ginhamtangan sa Police Station 1, hindi ini importante sa baylo ang katinlo kahamot kay kaorganisado sang isa ka police station ang isa sa basihan sang pumuluyo agod hindi magpangduha-duha nga magpalapit sa kapulisan. Dugang pa ni Eliazar ang mga police station ang ginakadtuan sa pumuluyo nga nagapangayo sa bulig rason nga dapat ini nga welcoming sa mga bisita. Ginpahayag naman ni Station 1 Commander Major Ramel Saruna nga bisan wala pa nagpadulong kag nag-inspeksyon si PNP Chief General Guillermo Eliazar, ginasiguro sini nga matinlo ang ila istasyon ilabi na sa kadamo sa mga residente nga nagapadulong kag may mga nagabisita. Dugang pa iniman ang kabahin sa intensified cleanliness program sa PNP. Ginpahayag ni Saruna nga tubtub sa karon wala pa sa may nagapalapit sa ila nga nagatanyag sa bulig kag donasyon nga duta nga mahimo patukuran sa Police Station 1 para makapatukod sa standard police station. Sa iban pa nga balita lokal, duha ka mga lugar sa Negros Occidental ang gindugang sa listahan sa gobyerno probinsyal nga patigayunan sa coronavirus disease rapid antigen testing rollout kabahin sa gipasangkad nga contact tracing kag early detection measures sa probinsya. Ini among banwa sa Pontevedra kag Hinubaan. 600 o kun 6,500 ka mga testing kits ang inisyal yung ginpadala sa Department of Health sa Negros Occidental para gamiton sa early detection sa posible COVID-19 infected individuals. Nagaserbe bilang lead implementer ang Provincial Health Office nga ginapamunuan ni Dr. Ernel Tumimbang sa bulig sang tanan nga mga component units sa Provincial Incident Management Team o kun PIMT. Ang COVID-19 rat rollout ang ginumpisahan sang Sabado kag magalawig tubtob sa adlaw sang Lunes. Sa memorandum order nga gin-issue ni Governor Bong Lacson sang nagligad nga October 6, una nga ginpatigayon ang rat rollout sa La Carlota, Talisay, Himamaylan, Kabankalan, Silay, Pulupandan, Binalbagan, Tuboso, San Enrique kag Don Salvador, Benedicto. Sa katapusan nga balita, lokal liwat nga ginapanawagan ni Aking Comley Provincial Supervisor Attorney Ian Lee Ananoria sa mga negrense nga magparehestro bilang butante sa 2022 nga eleksyon. Inikadungan sa pagbalik sa nga voter registration buwas nga adlaw, Oktubre 11 sa Office of the Election Officer kag mall registration sites. Base sa listahan sa mga venues ng Comelec Negros Occidental, ang rehistrasyon patigayunon sa Office of the Election Officer sa 29 ka mga banwa kag syudad, umpisa Oktubre 11 tubtob 30. Sa banwa sa Morsha, ang rehistrasyon patigayunon sa Morsha Food Court. Samtang sa syudad naman sang Sagay, ini ang mag-uumpisa sa Oktubre 25 tubtob 27 sa opisina sang election officer kag sa Oktubre 28 tubtob 30 naman, ini ang patigayunon naman sa Barangay 2 Multi-Purpose Hall. Oktubre 11 tubtob 8 temporaryo nga gipauntat ang rehistrasyon agud mahatagan sang kahigayunan nga makapatigayon sang filing of certificate of candidacy sa mga kandidato sa 2022 nga eleksyon.
sa balita, una sa aksyon! Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, alas 5:51. Detalye sa nga itong mga nagapanguna nga balita national pagkatapos lamang sa mga ini.
Kagkaroon sa detalye sa nga mga nagapanguna nga balita national, ginpasiguro ni Presidential Communications Operations Office Secretary Martin Andanar nga magabalik siya sa private media kung magpanaog na sa pwesto si Presidente Rodrigo Duterte sa Hunyo tuwing 2022. Suno kay Andanar, hindi siya magpapili sa numan nga posisyon para sa eleksyon sa masunod nga tuig bangod ang iya commitment ang mga i-promote ang mga legasiya sang Chief Executive tubtob matapos ang termino sini. Si Andanar ang una ginakip sa naunaman nga Senate slate sang ruling partido o kuna sang ruling party nga Partido Demokratiko Pilipino Lakas ng Bayan. Nagpandam ang Philippine Red Cross sa publiko may angod sa nagalaptang nga malisyoso nga text halin sa isa ka nagapakuno-kuno nga medical staff sa International Red Cross. Sa ginpagawa nga abiso sa PRC, isa ini ka smishing scam. Ang smishing text, isa ka social engineering scams nga tuyo manipulahon ang mga tao agad makakuha sang sensitibo nga datos o kun impormasyon kangay sa mga banking data o kun detalye. Pagklaro sa PRC, mayara lamang sa International Federation of Red Cross and Red Crescent Societies kag International Committee of the Red Cross nga kung sa diin, miyembro ang Philippine Red Cross. Ginatawag ini nga IFRC kag ICRC kag indi International Red Cross. Sa pahanumdum sa PRC sa publiko, nga osisaon sang maayo kag inipagsapakon ang anuman nga mga mensahe nga naghalin sa nagapakilala nga staff sang International Red Cross bangod isa ini kaskam. Wala sang tsansa nga magpapili sa pagka-presidente si Davao City Mayor Sara Duterte sa 2022 nga presidential race. Sunod kay Presidente Rodrigo Duterte, desidido na ang iya bata nga hindi mag-intra sa 2022 nga presidential race. Dugang pa sang presidente, hoben pa ang iya bata kag madamo pa sang oportunidad para kay Mayor Sara. Ang anunsyo ni Presidente Duterte kadungan man sa iya pagbisita sa televangelist nga si Apollo Kibuloy. Sa katapusan nga balita national, nagpanumdum si National Task Force Against COVID-19 Chief Implementary Secretary Carlito Galvez Jr. nga wala sang lugar ang pamulutika sa nagapadayon nga vaccination program sa Pilipinas. Ginatungo ni Galvez ang posibilidad nga may mga alkalde o kung gobernador nga gamiton ang nagahilapit nga eleksyon para sa vaccination program sa tagsa-tagsa nila ka mga nasakupan agud nga magpangampanya. Nagalao man si Galvez nga sa pagbuligay kag pag-isa sang kada local government unit mas mapatibong ang pangbakuna kontra COVID-19. Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 6:00. Pag-inyugin pamatian ang kapugusan nga detalye sa nga aton mga natipon nga mga balita. Dili lamang sa Aksyon Balita Sunday edition karon nga adlaw Oktubre 10 tuig 2021. Kag sa aton mga kaaksyon, pila na lamang ka adlaw gali ho. Antes man ang aton iyang pagsugalaw sa nga Pasko. 76 dias na lamang antes ang Christmas Day, kag 83 dias naman antes ang New Year's Day. Sa liwatang niyo tagbalita, Aksyon and Defensor. Una sa balita, una sa Aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod,
Aksyon Radio. Aksyon! Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon! Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon!